Ngayong gabi gid sa tanan nga mga kabyanan naton nga nagaupod sa sining programa kamatuoran pagatun-an kag yari naman kita sa sining edisyon sang aton nga pagtuon episode 19 na Brother P. Yes. Sining gabi kag dadayawon gid ang Dios nga sa diin magupdanay naman kita sa pipila ka mga tinion sa aton diri nga pagtuon sa sining gabi. So ginabi-abi naton ang aton nga mga kulturan sa bugos nga part sang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa mga kulturan naton dira Brother P sa bugos nga kalibutan nga nagapakigbahin sining aton programa. Hello gidara sa inyo tanan, no? So sining gabi aton pagatun-an mga kabyanan Brother P ang pinaka-importante nga mga pagtulun-an nahanungod sa balaan nga kasulatan. So madalom-dalom ini pang tingwaan naton nga ipathag kag buligan kita sa balaan nga espiritu sa pagpathag sini Brother P, no? So sini nga gabi before kita mag-umpisa sa atong programa magapangamuyo kita. Yes. Sige, pangabayon ta sa Brother Pipi sa paghatag sa pangamuyo sini nga gabi. Okay, Lord and Heaven, thank you sa tion nga ginatag mo sa amon, kabay ang imo blaan espiritu mag-upod sa amon. Yes. Sa pahat-pahat sining mga pulong nga dapat naintindihan kag mapalinton namon sa tagsa-tagsa sa mga uturan Yes. nga imo gintuga sa sining kalibutan. Amen. Nagapangayo mga mi Lord sa patawaran sa amon mga sala. In Jesus' name we pray. Amen. So, thank you again, Brother P, sa pagtagsang prayer. Sa sining gabi mga kabyanan kag mga utod naton dira nga nagabantay sa inyong programa, ang aton pagatun-an sining gabi nanungod ini sa ginatawag how can I find, no? How can I find the true church? How can I find the true church, no? So sining gabi salamatan naton ang Ginoo nga matun-an naton ini ining pagtuon, no? Anungod sa that true church. So Brother P, sining gabi ano bala ini ang ginatawag nga matuod nga iglesia kaysa sini nga panahon sa 40,000 40,000 ka mga sari-sari nga mga relihon, paano naton makit-an o kon makilala ang matuod nga iglesia? Yes. Okay, damo subong nga ba dito? Israel. Oo, madamo subong ang mga relihon, kay mga relihon na ginahimo na ning sing iban nga negosyo, Brother P. So dire naton ipathag karon mga kabyanan namon nga nagasubaybay sa natong programa kung ano gid, no? Ang matuod nga reliyon, may isa gid nga reliyon nga matuod, no? So atong inatun-an sini nga gabi. Yes, Brother Israel, sa sobra 40,000 ka mga reliyon sa bugos nga kalibutan, ang tanan ini sila nagakliman nga sila ang matutuod ng simbahan. Oh, yes. Oh. So mga utod sa subong edition or episode tun-an naton base sa Biblia, mga kauturan, kung ano gid ang matuod-tuod nga iglesia. No? So, wala kami nag-claim nga kami ang matuod-tuod nga iglesia. Yes. Kundi amon lang basahon sa Biblia, kag ipaintindi sa inyo, kamo ang maghusga, kamo ang magbinag-binag, kung ano ang matuod-tuod nga iglesia sa Ginoo. Nga ginbilin sa sining kalibutan. Yes. Kay wala nagtalikod ang Ginoo sa sining kalibutan, nagsaka sa langit, nga wala siya may ginbilin. That's why ginhatag sa aton ang Book of Revelation. Yes. Ano ba ang natawag na Revelation? Meaning, ang tanan-tanan diri. No? Nya dapat ibilin siyang Ginoo, ginbilin niya ginsulat diri sa Revelation. So mga utod, ang pagtugkad naton kung anong matutuod nga reliyon, daw parehas ini sang isa ka liberal, nga ginhubra sa isa ka Greko, may isa ka istorya, nga isa ka maayong arkitek. Naghimo sa sang liberal, ining liberal ini Brother Giselle, daw kuiba. Pag sulod mo isa ka buho, pag abot mo sa sulod, damo-damo ini siya sang mga buho. Interconnected. Nga kung adto ka na sa sulod,
hindi ka na kahalos makatutol kung paano ang pagwa. Oh, okay. Do amo man ini ang kalimbawa sa Biblia nga kung hindi ka maayos ini pagsulod, nagalibog ang ulo mo tungod sa kadamo-damo sang teksto, no? Do parehas perta ini siya nga pagsulod mo to naghatag ka lain nga meaning kadto Yes. pa sa piyak nga teksto kadto ka naman sa piyak nga perta hasta sa hindi ka nakabalo magwa. Yes. Pero sa isa ka istorya sa Greko na brother Gisrael, si Daedalus, no? Nga naghimo sining arkitekto, gin-challenge ang isa ka Greko nga si Tiasos, nga magsulod. So kung paano niya gin-challenge siya nga pagsulod siya sa liberate, makagwa siya. So ang ginhimo niya, may isa ka Cretan nga naghampang sang bula-bula nga hilok. Ang ginhimo niya Tiasos, bago sa magsulod sa liberate, ginbili niya ang punta sa lubid. Kag pagsulod siya sa liberate, nagsinulod-sulod siya sa kundiin nga perta dito sa sulod, kag pagwa niya, ginsuba ya liwat ang hilo. Hasta na nakagwa siya. Siya lang ini nga Griko, nga nakagwa sa sina nga liberate, tungkol kay gimbutangan niya sa hilo. So mga utod, daw kahalimbawa sini, daw preso man sa Bible. No? Nga higkan mo ang isa ka teksto. No? Kanto kasi iba nga teksto, balik kasi dito nga teksto. Para nga hindi ka magtalang. Yes. Kay kita nagapati, nga ang Ginoo wala niya ginbilin ang iya katawan sa sining kalibutan nga magtalang-talang. Nice. Kay ang istorya sa Bible, tanan-tanan guided sa mga propeta ang iya katawan. Yes. So dira kita mastik. Okay. Mga utod, nga ang katawan sang Dios may propeta nga nagaguide. Yes. Kag makita ini naton sa Biblia. So mga utod, tun-an naton subong ang Revelation chapter 12. Okay. Kay ara dira nakabutang ang tanan nga tanda para matultulan sang katawan kung ano ang matuod-tuod nga iglesia sang Dios. Okay. Okay? Sa mga utod, basahon ko sa chapter 12 sang Revelation, verse 1. Verse 1. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. Mga utod, ang ining chapter, ang ining verse, nagatudlo ini sang simbahan. No? Kaysa atong matandaan, ang tanan sa Biblia, makita nga ang simbahan nagasimbolo sang babayi. Parehas malihong ta ba sa Brother Gisrael, tuklog nga ang ginakalimbawa sa Ginoo, nga ang simbahan isa ka babayi. Revelation 19, chapter 19, verse 9. Okay, basahon naton diri. Then he said to me, "Write, blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb." Yes. And he said to me, "These are the true sayings of God." So, Brother Gisrael, sa dira nga teksto, nagaimbitar ang Ginoo sa kasal, May kasal. sang karniro. Ang karniro gasimbolo kay Kristo. Sino ang mga kalaslon sa karniro? Ang iya simbahan. Ang iya simbahan. Nga kita, ang siya simbahan, kung ikaw sa ara simbahan, ikaw ang bride. Ipakasal ikaw kay Kristo. No? Sa katapusan nga tion. So mga utod, bago naton makanto kita simbahan, sa matutuod ng simbahan, hindi naton mabutig sa Biblia nga ang simbolo ni Satanas, amo ang dragon. Makita naton ano ang siling diri, verse 7. And there was war in heaven. Michael and his angel fought against the dragon, and the dragon fought and his angel. So meaning, matag sa Biblia nga ang dragon amo si Satanas. Okay? So makadto kita mga utod sa ginatawag nga the sun-clothed women. Gasimbolize ini sang true church. True church. Sa bilog na istorya sa Bible, hindi kita magtalang
nga ang simbahan ginapaanggid sa isa ka babayi. Oh. Hindi ini matutuod niya, Brother Giselle, nga sa Revelation chapter 12, ginpaanggid ini nga ang babayi, amo si Maria. Which is wrong. Hindi pwede nga si Maria ang mangin simbolo sining babayi. Oh. Ikadua, ang babayi ginabayuan sang adlaw. Yes. Si Maria bala ginbayuan sa sang adlaw? Wala. Wala. Kundi ining adlaw nagasimbolo sang robe of righteousness. Yes. Nga ang simbahan ginbayuan sang Putli. Diyos Oh. sang putli. No? Napagkamatarong. Pagpakamatarong. No? Amoy ining simbahan. Karon makadto kita sa ginatawag nga the moon under her feet. The No? moon under. Anong butsing ngayon sang bulan? Mga utod. Halimbawa, ihatag ko sa inyo yung ehemplo. Nga ang bulan, diin bala nagakuha sang iya kasanan. Yes. Dito siya sa adlaw. Amo ina ang kalimbawa, the moon under her feet, meaning, ang kasulatan, ang words of God, ara sa sinak na simbahan. Yes. Ha? Ara sa sinak na simbahan, ang word of God under her feet nga sa diin, naga-reflect dira ang pagkapakamatarong. So, Oh. iduga ko bro. So, makita natin dobla sa Psalm chapter 119 verse 105. lihaw. Both sun and moon are light. Yes. Sa tawag bla. Yes. And the sun, in the Bible says in Psalm 119 verse 105. So, both silingon, why isang problema? Honda kami teksto, kita yung makita nga light gid sila yan. So, amo gatungtong ang babae sa bulan. Yes. So, may kapawa, may light, no? So, okay. So meaning, ang bulan, no? Amo ang words of God. Nga sabihin, dira nag-reflect ang adlaw, ang pulong, ang suga, no? Sa kamaturan. Yes. The light. Ang imo pulong, no? Pulong, suga sa akong mga tiil, kag kapawa sa akong mga banas. So, mga utod, hindi kita magtalam, no? Amen. So, makadto kita sa ginatawag nga upon her head a crown of 12 stars. 12 Nga ang 12 stars, Oh. ini siya nag-represent sang 12 ka tribo Yes. sa Old Testament. Kag at the same time, nag-represent sang 12 ka disipulo, 12 ka apostles ni Kristo. Amen. Hindi iniya si Maria. Yes. Ha? Ginsymbolize lang ini ni Juan nga among nagsulat nga ang simbahan daw kutob sa daw parehas, Brother Giselle, sa isa ka babayi. Yes. Nga sa uli igakasal ini siya kay Kristo. Kay ang matudtuod nga katawhan nga yara sa matudtuod nga simbahan sa Dios after the judgment kaslon sa langit upod sa kay Kristo. Yes. Kita na mismo nga tumuluon ni Kristo na silinggi na sa Revelation chapter 19 verse 9, bulahan ang mga ginagda sa sina nga kasal. So mga utod, no? Kung tanaw naton tam-an kathag sa Biblia, sa Revelation, nga ginbilin ni Kristo kung paano naton maintindihan ang matudtuod na simbahan. Okay? So makadto kita, Brother Gisrael, sa Revelation chapter 12 verse 17. 12:17. 12:17. Basa. Kay tira ginbilin kag mathag, kay naintindihan na naton kung ano ang simbolo sang babayi, kag ano ang simbolo ni Satanas, Okay. sang dragon. Okay? Lihog ko basa, Brother Gisrael. Okay, basahon naton. There is Revelation chapter 12 verse 17. And the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So may dragon, kag may babae. So meaning, sa isa ka version sa Bible, basahon ko liwat ha, Brother Gisrael. Okay. Revelation 12, chapter 17. And the dragon was wrath with the woman,
and went to make war with the remnant of her seeds. Sa nabilin sa iyang mga kaliwat, which keep the commandments of God and have the testimony Of Christ. of Jesus Christ. Yes. So meaning, basahon na kung sa Binisaya. Kag si Satanas, naakig sa babayi, kag nagkadto, kag nagpakig-away sa nabilin sa mga kaliwat sa simbahan. Okay. Ha? With the woman mo. Naakig sa simbahan, kag nagkadto sa nagkalabilin sa iyang mga kaliwat. Bali, interpreto sa liwat nga matag, no? Okay. And the dragon was wrath with the woman, kag si Satanas naakig sa simbahan, kag nagkadto sa pakig-away sa ringnan, Sa mga nabilin. sa mga nabilin sa iya kaliwat, nga bantay sang sugo Sang Diyos. sang Dios, kag may pagpamatuod kay Hesukristo. Yes. Maatag mga utod kung paano naton ma-identify ang matutuod nga iglesia ni Kristo. Mga utod, during the Dark Ages, ang matutuod nga simbahan nga ginbilin ni Hesukristo, ginpanghingabot ini. Pero sa pagkamatuod, mga utod, may nabilin, wala maubos, may gin-preserve ang Ginoo. Nga sa diin nagsilay nga ang babae nagkanto sa kamingawan, nalagyo, no? Kag dito siya nagpuyo siya sa sulod sa 1,200. Hindi na siya literal, but simbolikal ni. Simbolikal. Kag dito nagpalanago sila sa mga kuiba, nga sa diin may nabilin. May nabilin. Amo ining karon ang mga kaliwat sa simbahan nga nabilin. Ano ini sila? Paano naton ma-identify mga utod? Nga ini sila amo ang kaliwat sa simbahan. Nagabantay sang tanan nga sugo ni Hesukristo. Kag nagapamatuod kay Hesukristo. Yes. Ano ang butsing ganun sa pagpamatuod kay Kristo? Makanto kita sa Revelation 9:10 verse 9. Ano ang ginasawad Verse nila? 9. Then he said to me, Right, blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. And he said to me, These are the true sayings of God. You see? Bulahan ang ginimbitar. Kay may kasal. Yes. Kag sa Revelation 10, chapter 10, Chapter 10. chapter 10. Okay, Ang basahin mo na sa pagpamatuod kay Hesukristo chapter 10, is the spirit of prophecy. verse. Verse 9. Okay, basahin natin. Adto kita diri. So I went to the angel and said, okay. So ipatra ko ni Tigro kamay. So mga utod, ang Biblia nagahambal sa aton sang nanungod sang dragon kag subong man ining bata nga gindala sang babayi, no? So sino atong bata, no? Kag paano ini natabo? So nagahambal diri nga ang ini nga bata o kung ini nga babayi di bala katawhan ini. So nagbata siya. Okay. Nagbata siya si Ginoong Hesus ini. So after sa nga nagginbuyok si Ginoong Hesus nga ginpasaka na sa langit, ining nabilin nga ining dragon atong mga nabilin nga mga rimnan nagkadto sa kamingawan. Kag ginlaga sila sining dragon, no? So okay. Basta ko to ang teksto nga luyag naton nga i-quote, no? Chapter 10. Okay, verse 10. Chapter 19. Chapter 19, verse 10. And I fell at his feet to worship him, but he said to me, Say that you do not do that. I am your fellow servant and of your brethren who have the testimony of Jesus. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Yes. Spirito sang tagna. So, mga utod, ang matutuod ng simbahan, hindi luwas lang na nagabantay sa sangsugo. Kinanglan may testimony siya ang Jesus Christ.
ang meaning of testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. Prophecy. Yes. So kung ang simbahan niya nag-claim nga mo matudtod Oh. niya iglesia, apang wala siya nagabantay sang sugo sang Dios, Oh. ano ba lang ang sugo sang Dios? The Ten Commandments. Oh, moral law. Moral law. Yes. Kag kung wala sa sang spirit of prophecy, hindi ina siya mga utod matudtuon ni simbahan. Oh, yes. Tatlo ka palatandaan kung paano naton makilala ang matudtuon ni simbahan sa Diyos. Yes. Tatlo ka palatandaan. Una, it is the remnant of the church seeds, meaning nabilin May nabilin. sa mga kalibat. Yes. May nabilin nga May kalibat. nabilin. No? Ikadua, it keeps the commandments of God. Okay. Nagatuman sa tanan nga kasuguan sa Atong mga Diyos. nabilin, nagatuman sa Nagatuman kasuguan. sa kasuguan. Ikatatlo, Oh. it has the testimony of Jesus Christ. Oh. And the meaning of the testimony of Jesus Christ, ang pagbatid sa Kristo, amo ang Espiritu sa tagna. Yes. Kung ang imo simbahan wala siyang spirit of prophecy o Hmm. Espiritu sa tagna, hindi ka False church. matutulog. Oh. False church ka. Oh. No? Imagine mo, may iban nga mga denomination. Okay, tudlo sa mga Ah. teksto. Pero ang mga teksto nila nagakontradict sa piyag ng teksto. Wala nag-synchronize ba dito? May ara nga simbahan nga nagatudlo nga wala na sing sugo. Oo. Oh. Damo gid. Karon ang revelation nga ginbilin ni Kristo nga ang matuod nga simbahan dapat nagabantay sa tanan nga sugo. Yes. Oh. Paano nga wala ng sugo? Oo. No? May ara mga simbahan nga nagabantay man sang sugo pero wala sang spirit of prophecy. Yes. What is the spirit of prophecy? Meaning ang katawan sang Dios na kahibalo sa mga palabuton. Oh. The Seventh-day Adventist, the only church na may spirit of prophecy, Oh. Brother Gisrael. Yes. In fairness, wala ko ya sang may ginadayaw o kung ano. Oh. Oh. Ang Seventh-day Adventist, bigla na simbahan nga nakilala ko, na may spirit of prophecy. Oh. Yes. Kay he could identify, paagi sa damgo ni Daniel, tulid nga natunan, kag naibaluan sa Seventh-day Adventist, ang matabo sa sining kalibutan hasta Oh. sa katapusan. Yes. Base sa damgo ni Daniel. Mm. Kag di could interpret sang Revelation, kag sang Book of Daniel, Oh. nga isa lang halos kalibro. No? Isa lang kalibro. No? Meaning, wala pa yung revelation sa libro pa lang ni Daniel, ginbili na sa Diyos kung anong matabog sa kalibutan. Gindugangan karon sa revelation yung ginsulat ni Juan. Oh. So meaning, kung ang imo simbahan wala sa spirit of prophecy, you cannot explain and they cannot explain the book of Revelation. Yes. And they cannot thoroughly explain the book of Daniel. Yes. Mo paginat matapit. Wala sing reliyon nga maka-explain. Most of the religions, ang siling nila sang Revelation, hindi niya maintindihan. So ini mga utod, gintawag pabla ini Revelation kung hindi maintindihan. Actually, mga utod sa pagkamatuod, bisan anon sang simbahan, bisan anon sa mga reliyon, kung hindi siya matutuod nga reliyon, Oh. hindi ka matagaan sa spirit of prophecy. Yes. They cannot understand Oh. what is the revelation, the meaning of revelation. Revelation. So mga utod, hindi kita magtalang. Ini ginpathag namon sa inyo ni Brother Gisrael Yes. kung paano naton ma-identify ang matuod-tuod ng simbahan sa Ginoo. Okay. So may malugang ka, Brother Gisrael? So, ato na ang panato mga utod nga tumugaw dyan. Hindi pa na nagaw. Tumugaw. Munas ka lang. So, mga utod, ang makita na to, no, ang matutuod nga simbahan sang Dios
nagpakig-away sini si Satanas. Oh. No? Sa ginbasa kay na ni Brother Gisrael, nga sa diin ang babayi nagkadto sa kamingawan. Hindi ini si Maria. Oh. Si Maria bala nagkadto sa kamingawan nga ginahingabot. Hindi na matuod si Maria sa ginbusong si Jesucristo, nagpahigto, no? Pero ginsugo sa sang angel, no? Si Jose, nga dalon si Maria kag ang bata pakadto sa Ehipto, no? Oh. Tungod hingabuton siya na ipapatay ni King Herod. Okay. Hindi si Maria, kundi ang bata. Oh. No? So, hindi iniyang babae nagasimbolize kay Maria. Oh. Oo. So, paano ma-identify, paano nato nabalaan nga inisimbahan? Ti sa pagkamatuod. Halin sa pagbata kay Jesucristo, ang tanan nga tumuloon ni Jesucristo ginhingabot. Oh. Brother Gisrael. Apang ang Ginoo may gin-preserve sa iya mga tumuluo nga may nabilin na kaliwat. Oh. May kaliwat nga nabilin. So, oh. So, mga utod nga nagapamati o kung nag-view sa sining programa, ginahatag namon sa inyo ang pagbinag-binag. Oh. Kuhaan ninyo ang inyong mga Biblia Yes. para kamo ang makaintindi. Oh. Basahan ninyo ang chapter 12 sa Revelation. Kag Tunan. intindon, kag tunan. Yes. Kung may mga pamangkot kamo, pwede kamo kahatag comment sa question sa Facebook account sa Kamaturan Pagatunan kay ina masabat namon, no? Yes. So mga utod, sa dason siguro Brother Gisrael. Butangan tani sa part 2. Part 2. Oh, okay, malawig-lawig ini mga utod, mga biyan. So, aton ini nga i-discuss pagid sa mathag, no? Ang aton nga pagtuon na nungod sining babayi nga nagbusong kag nagbata. Nagbata. Oh, kag ginlagas ang dragon. Ginlagas ang dragon, no? So, paglagas ang dragon sa ining sang bata, nagkadtong bata sa kamingawan. Mm. So, sino ina siya, no? So, ato na lang panta na to kay about sang iglesia, sang matuod nga iglesia. Yeah. Kag ang iglesia, Brother P, amo na sang matuod nga iglesia. Amo gid Amo gina sa matuod nga iglesia. So meaning suliton ko mo utod, hindi kita magtalang. Oh. May tatlo kita kabalasihan nga Oo. ginhatag ni Jesucristo kung sa atong Ginoo kung paano naton manibaluan ang matutuod nga iglesia. Oo. Una, ini siya remnant church nabilin, no? Oo. Nabilin sa mga matutuod nga iglesia, nga simbahan. Oh. Ikadua, nagabantay sang sugo sang Dios. Oo. Ikatatlo, may spirit of Prophecy. prophecy. So, thank you kay Brother P sa pag-explain sa ato, no? Sining true church, no, sa matuod nga iglesia. So, supunan ini mga kabyanan sa sunod nga pag kuha naton nga pag-broadcast live diri sa Facebook, no? So, basi may ara ka mga pamangkot kag kung comments, pwede ka mo butang dira sa inyong nga comments sa below sa aton nga video. Kag subong man, please subscribe, no, sa aton nga YouTube channel, mga kabyanan. Ara kita sa Kamaturan Pagatunan sa YouTube, subscribe na lang kag lihog na lang dayon, click ang bell para every time may videos kita dira nga ibutang, ma-aware nga kamo dayon nga may ara kita bag-o nga videos, no? So thank you again sa tanan nga nag-upod sa aton sining gabi. Upod naton sining gabi Brother Pipi Baterna, Brother Gisrael Kihong nga nagabilin sa inyo sa maayong gabi kag God bless us all. Mag-pray kita para sa aton nga pag-close sa atong program. Magkagagahom kag langit no namon nga Dios sining nga gabi. Nakuha pasalamat nga imo kami Ginoo ginupdan sa sining pagtuon nga sa diin mo nahampan ang nanungod sining mutuod nga iglesia kag gabay pa Ginoo pa kamayuhang amon mga tumalanaw nga mahampan nila ini Ginoo. Kag salamat nga imo kami ginpakamayo sining nga gabi. Kag subong man pakamayuwaman ang mga tumalanaw sa sunod nga mga tinion nga ila ini makita ang ini nga video na kabay ila man mahampan. Salamat sa pagsabat sa among pangamuyo. Pasayloha kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus.
Amen. Amen. So mga utod, mayong gabi. Madamong salamat sa mga viewers naton sa among simbahan sa San Juan. Si Brother Roger, si Elder, Brother Ernie, mayong gabi sa inyo tanan, kay Brother Paz, kay Pastor Dolor, kay Brother Ray Aspera, ang akong presidente sa Silasda. Mayong gabi sa inyo tanan. Ngayong gabi sa tanan yung mga kabiyanan namon. God bless us all. God bless. Brother P, thank you very much. Brother Israel, Good evening. good evening.